relieve and transfer of personnel, wala na iya si my good friend, no? Bigo tagid man na, badi-badi man na, si Honorable Al Espino. Oo. Okay. On the other hand naman, kung sa pulis na mga bahay, i-assign mo na iya si Liba sa Bitaw, hindi ginaya pwede. Kay pulis na iya si Bita, si Juan, si, public floating, wala sa ibang assignment, tapos ibutang mo na siya sa Bitaw, hindi na iya pwede. Sagaan mo order, that is, illegal bumupos, hindi na pwede. Pero galing sir, kaya sa previous administration, pinakadugay to that time si Lieutenant Colonel o si Butsi man bilang bitaw, no? Si Sir yes, Pangge na nakaagim na ito, police. Yes? Tinuig man to sila nagkapos ang timyo. That is why, sige magkapos isang bitaw. Kung current at yung timyo mo. Amo na dapat lang nabutang sa order. Kaya actually na issue na yung order ang kwan, ang aton nga PNP sa aton sa city sa BCPO. Ang ginatawag nga concurrent assignment sa bitaw should have always a permission from the city mayor. Pending sang tawo nga ibutang dira nila. Muna singko may coordination das nakag may permission gina dapat. Otherwise kung wala hindi gina pwede. Amo na siguro kasi naon sinampok sila nagahatag man kumbaga sa kwan confusion sa tawo. Kaya mo na nga at least ining interview naton naklaro ta na ini. Actually dapat sibilyagin man na kay may plantilla dira. And kung ang pulis lang ibutang mo da pwede man na basta ang pulis ara sa timyo kay magwa na kung karin na. Pero kung ultimo wala si assignment mo sa ibutang, I don't think it is right. Base sa may pag-mention, mga konsekwensya na dira, hindi rin takto. Base sa pag-mention mo nga may plantilla, ganyan base pag dinaguso, buwas ang ma-apply to sa government center? Oo, kung pa, pang-executive post na mo, isa mo level 4. Oo, kinalata, master degree sila, kung PhD sila, guro Okay. Sige. So ginakuan ko gina-retrieve ko sa archives pero din ko makita kung kasano giniging creative bitaw. Anyway, si former councilor Dindo Ramos schedule ko man sa buwas para at least maka-speaker kay nga ti maidiga gini siya nga nagdugay man siya as chairman sa Committee on Transportation so anyway anong imo assessment subong sa dalagan sa trapiko naton diri sa Bacolod kay iti isa man sa mga kuan mo ni battle cries ang una ikaw anay bitaw head sir kinahanglan nga aton nga elected nga city mayor dapat suportahan niya gid ang tanan nga kampanya nga sa diin kung nalantaw nga para man lang sa kayuhan kag ma-address ang problema sa traffic suportahan niya especially kung ma-create nila ginasiling kung nga committee nga amo ang mag-address kada isa sang ginatawag naton nga scheme in traffic management. Suportahan niya kami mga budget na damo para na sa education. Dapat incorporate nila kung paano educate ng tao sa klase sang mga estudyante. College man da, o elementary man da. Engineering naman atong kadamo sa ulo brown nila kay dapat nga kulang gidaya ang aton niya Bacolod sang natawag nga traffic signs, pavement signs, etc. Kada mo damo gid na kagang enforcement na to questionable pag gid na kay ang halos daw hindi kabalo sang ila obra nga ara malang violation gani sa ila tubang way malang nila ginasaway kay kundi hindi man sila kadakop saway yun lang galing iti ginatubayan man lang kaya mo daw ang pangabuhay sa ang pagpasaway sa traffic bubupos daw na imo na lang yang ugali nga ordinary na lang na ginahimo ta kay way man ta ginadakop way man ta ginasaway kaya mo nang problema da dito nagalala kasaluluoy ang mga na nagpulos kaya ang gimbili, kaya kasap si Torbe, kaya klase ng siyudad. Sige. Anyway, at least, nakakuha kami dugang muna nga mga comments with regards sa issue karon sa bahinsang bitaw. Sir, salamat, Gid. May gabi sa imo. Salamat man, Bubupon. Gitagamo kita timpo nga nag-speaker man liwat sa ato nga mga tagpalamati o sa imo tagpalamati. Mabuhay ka mo, mabuhay ang matang Pilipino. Mayang gabis ka na. Okay, So, anay bitaw head, kag-retired Colonel Armando Tubong Banwa, last 2016, almost 1 year man sa nagbitaw head because galing kati may mga programa sa ito nga gusto ipatuman nga daw gindisgustuhan sa administrasyon
Ti kung hindi ka mo, ti manaog na lang kulis pisto exit nila sa iya peacefully, no? Kung sa bagay, ti ato may legal structures, to may matugay problema, no? Nga pangkwao na to, kung gintuman to, nakauna pa tayo sa order ni President Duterte kasi DLG. Kamanghawan kita sa mga illegal structures sa aton sa mga dalan. Dapat yung dalan tayo, no? Salakyan na da, kang sidewalk, sa mga sidewalk may gatulungtong. Dapat wala na mga illegal structures. Pero ano muna, may mga accommodation, mga daan, ti budlay na, no? Ti subong kami pagbago, ti ambot no? Kung ano matabo sa ni, dumdum tanan, may change, may unity, may ara sang ginatawag yang kooperasyon. Pero subong nagagwa daw garinual ho, no? Ang isa to, may manok daw, damo, mayor, subong Bacolod daw. Ginapanawagan ta sa Mayor Alfredo Benitez, ang bilyonaryo nga mayor sa siyudad sa Bacolod. No, nga kung pwede mayor, abi ikaw da akto. Bilang mayor, hindi mo pagtagaan niya sang poder, no? Ini mga tawo sa palibot mo nga sulihi amo pa ning makapalain si mo. Di nagipos-ipos ka lang dayay mo. Anong pahayag ni Mayor Benitez angot sini? Abe, no, bungat da, no, ti abrihing baba mo da. Kagambalon, anong imo panindugan sa isyos bitaw ni? Para matapos na. Sa tuod-tuod lang, no? Sa aton nga mga kabombo, no? Kung ako na tamarang kung itani magtalakay mo, no? Tamarang ko sa ni magtalakay kay nga, hindi man ni makabulig sa gihapon sa problema ta sa kagutok sa trapiko tres Bacolod. Ti pamangkuton ta kamo, no? Because sa sining nga isyo. Galing kay tinaglabot na sa punto nga may mapinahugay na, no? Doon touch liba, kamay sugpon pa to, no? Hindi na niyan sakto, no? Kamay mapinahugay na, no? As chairman sa Committee on Transportation, in fairness na kay Councilor Espino, prihok la plido niya, basin siling mo ginadampigan ko siya, ginapinan ko siya, kung may isyo, ginabalbal mo na siya, no? Kailain man niya ako trabaho, lain man ang iya, nibla? So in fairness man sa iya, no? Di kay may foresight man sa imo. Pero kompleto niyang mata niya, no? Gagana ni atanan, no? Makakita niyang duwan niyak mata. May foresight man siya, no? Iya kag may ginforce man siya. O nakita niya asto sa kunano iya makabanan, no? Ang dapat garegluhon dira sa bitaw as chairman sang committee on transportation. Sa bahin sang City Council, tindi man na iya pinalagpat ng iya. No? May ara man na sa isang basihan da. Nga tiging creating ng bitaw, civilian in nature. No? Pero to ko sinong nagbutang na sa kay Police Major John G. Liba. Ka naglabot sa punto nga nanging issue ini subong. Diri sa bahin sa siyudad sa Bacolod, i-check na to ni B, no? Sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, no? Basi kon order lang ini nga you're directed to report to bitaw as head, no? Sa bitaw, effective immediately or effective this date. Signed. Kasi si Police Colonel Martir man nag-designate ni sa iya. No? Kaya si Police Major John Diliba, before pa man sa assignment, dyan sa Bacolod Traffic Authority Office, di na sa na-assign. Assign sa ito as hepe sa Police Station number 9. Dito sa Sumag, nga area. Dito na siya na-assign. No? Antes sa Ginsaylo, diri makabanan, no? Sa bahin, sang bitaw. Di ba? So mo na. So, kung sa punto pag ni Councilor Espino, ngabal niya, civilian nature, civilian na dapat. Tiari ka na bukaran ta na, may plantilya, gali na. No? Traffic aid 4. Dapat butangan na da. Hindi nga maapuan kita daw, kan account executive. No? Tapos ibutang ta na da. Dapat ang qualified. No? Nga maka-serbisyo, no? Sa dire makabanan, sabahin sa ato sa mapmuluyo. Nga madirher ta ang trapiko ta. No? Kaya lala ang sitwasyon ta subong. Dom nyo kay bag-o mayor. Masolbar ang traffic na ton. Amo man ni Japon. No? Way man ni Japon kasolbaran, patihan yung kubla. No? Kung may kasolbar, bisan sino ba butang mo da ang eksperto da. Bisan butangan pa na sang tinawos ang MMDA da. Nag-previous administration,
may magin pang-hire kita to nga MMD officials to nga binayran tapat to. Ginpakaon tapat to sila di patulog tapat sila sa mabugnaw nga hotel. Oh, gintagaan pa sang uyab ay daway nagali Abi ko kung gitagaan pa to chicks. Oh, para nga mag-experiment sang trapiko naton diri di na to. Wala man, no? Di mo na gani bisan sino pa nga san, bisan san sino pa nga tarpulano na da, no? Ang ibutang mo bilang head sang bitaw, ang traffic matraffic gina iya, no? Malala gina ang traffic. Pero isa-isa sa panakop na, no? Sa tuod man, no? Punto si kay tagkanel tubong banwa niya ti. Duay man gani disiplina, di ba? Ti dala naman niya gani sa kwan, no? Sa huo kag Romigo prepikpik sa baga. Oh, kung may sala, may violation tikite no? So maning dapat tutukan man naton. So ti sa kay Police Major Junji Liba man ti iyan nagasunod man sa mando. Wait sa may ginapinan sa ni diri. No? Ti ginsugo ako karon kay ni ko magpati di karon. No? Especially base ko nang akon pa nga direktor ag sugo di sangkon. No? Kay ti kun si Councilor Espino nya way man sa appointment na. Oh, way sa ni appointment. Oh. Ti masiling si Major Liba ti ni ko magpati base insubordination ko ni karon ako butang sa ital ni. Ako yung mabutang. Oh, sa ital-ital. Oh. Ti nakuantan man sa action, na interview mag-inas Councilor Espino, no? Nakakuha pa kita sa mga dugang pointers, no? Sa anay bitaw hedra o buwas schedule ta Councilor Dindo Ramos, bilang chairman sa una sang Committee on Transportation, no? Sang City Council para maka-discuss sa creation sang bitaw. Kung balati civilian in nature na civilian maging baga pangalagad sila da. Pero disconforme, no, si retired Colonel Tubong Banwa nga pulis ibutang da. O dapat ang okay man nga AA, no? Pero sa isang una, kag hindi pulis nga active. Kaya karon hindi na sa gani ka concentrate sa trabaho niya, mapalibog pa sa daya sa bitaw. Sana siling ko na, no? Expect naton ang ibungat, no? Ipahayag ni Mayor Alfredo Benitez with regards sa sining issue. And we will resolve, no, the traffic problem in Bacolod City. Ikaw na lang sinidri, no, ang may final say para mauntat ng issue di. Kung ipabilin man na si Major Liba kay kuno kay kwan man ni tawo, kay kwan kay butangan man ni Councilor Espino ang iya nga tawo, no? Bisan sino anyone, no? Ang ibutang naton dira importante, no? Nga mapaganagan ta ang kalala sa trapiko ta diri. Sa syudad sa Bacolod kag mapanakop ining mga salawayon nga naga-violate, no? Diri sa aton ti ang anti-jaywalking ordinance gani duway mag napatuman ni. You see? Ti dapat pamukaron tanan mga archives da, no? Kag mga ordinansa ta nga ti dapat i-kwanta man na, no? I-apply tagid kay kanugon lang sina. Nga ti nahimo lang iya, no? Kabulak-bulak, kag nahimo na iya nga display. Ini mga ordinansa nga ginapapasar, no, sa didre makabanan sang kuan sa mga councilor ti bansa way na patuman pero nagaguluwa ina kon eleksyon ti areo labang ako ni ordinansa mo ning papasar ko botohan nyo ko ginagamit pa na nila, no, sa tion sang eleksyon ti mabutante kay do ka may lintuon man botohon ta niya dumayo man pero ti sa kadamo-damo, ambot ko may pulo o 5 lang gani Ambot ko may 5 na da nga ginapatuman subong ka gina-observe naton. Diri sa syudad ya sa Bacolod. Di sige no? So ti kabay pa nga ma-resolve ining issue and tutukan ta na ining problema naton kay ang posisyon da kon tao ibutang di asbitaw ini niya problema. Ang problema kung paano ta mosolbar ang kalala sa trapiko diri sa syudad ya sa Bacolod. Nagwa karon mayor ka patulog-tulog man. Kaman responsibility ikaw da tugda kada para matapos na ang ining issue. Kag po na no pamirsa kada bla Mayor Alfredo Benitez nga ikaw ang kilalahon nga mayor. Hindi nga may saligan kada may unang disipulo, ikaduhang disipulo, ikatatlong disipulo, ikaapat hasta sa ikalima basi labot pa na sa 12 ka disipulo. Di way natapatihan sini, gwa mo sa na da no, kamo lang obrahon mo, himo ka tawo-tawo sa lobby.
20 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa gabi sa atong sa ring pagpanagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, hatag tani dugang naton sa lima panumdom pagbalik ta, no? Basta kakontak kita kay Councilor Vladimir Gonzales. Arisyo man niya, no? Kay ti nagsugod na kuno ano na kamatuod, nagsugod na reclamation niya after nga nakakuha sa sang kuan ano sang Rono, no? O kon ining resolution of no objection. Ti ini may kang tanan niya makabanan sa bahin sang sining iyang propiedad, no? Propiedad niya ni kuno dira sa bahin sa Barangay Banago, no? Ang ining ginahulat nga modern seaport, no, sa syudad. Ti magakompetensya ni sa Bridco. Rono ginhatag sa Bacolod Reclamation Gateway Corporation sang Sanggunian Panglungsod. May mga madislukar nga mga pumuluyo dira nga nagatindog balay nila ang haligi ara sa tubig, no? So sa property ni Councilor Vladimir Gonzales. So, issues of conflict of interest, istoryahan taman, no, karon diri sa atong saringa palatuntunan. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may aray ni sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging. Sa aton sa ring nga pagpalaga, oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos sa kaligas sa tak ng alas 8 sa gabi. Balikan taman karon ang mga kauturan nato, no? Pinakuling nga sitwasyon dira sa evacuation center sa gym sa Barangay Villamonte sa manasunugan da sa bahin sang sa Purok Mars. Mars maginto sila gina, no? Check naton, no? Sa dito makabaran sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo, Purok Amor, no? Barangay Villamonte sa siyudad sa Bacolod. Sa Lopisay na dabla. Sa likod sa West Negros University. No, so di ahay no ging kakibot mo sa tanan ina tabo sunog kay ina dira sa area sang Purok sa Purok Amor, Barangay Villamonte. Sige, check na ton sa bomba rin sa bikas sa report ang budget sa probinsya. Inaplastar na pilaihan, no? So ibaroon naton si Governor Bong Lacson kag si City Administrator Provincial Administrator Antonio Prado Diaz bumudinis kag si Mayor Alfredo Benitez gayat nga ala ko duay sagsapak sa Isos Bacolod ato sa Manila para sa Water Summit. Unahon ta na ang budget diri sa probinsya sa Negros Occidental, mga pila naman, no, ang aton nga budget. Sa piya ka linya. Bumrenis, may gabi please kamin. Bumo po sa wala pa sing final nga figure no para sa proposed 2023 provincial annual budget sa aton nga provincial sa Negros Occidental bombo po so kay gina finalize pagkarmupon sa tagsa ka mga departamento ang pagbuhin no sa ila sini nga MOOE o ni monthly operational and other expenses pumupos no kay sa damlag pa ginapahigda sa aton mga provincial officials especially kay Governor Lacson nga definitely nga aton nga budget for 2023 maganubo gid mo pos kay aton nga national tax allotment o kon NTA bumupos sa una ba gitawag ning ginatagos sa national government maganubo kay ginbuhinan kon magabuhin aton ginabaton nga national tax allotment no almost mga 800 million ang inubo sa aton nga 2023 provincial budget bangon sining pagbuhin man sa aton nga NTA bumupons no? Kay aspirasyon diri sa damlag pa nga ini atong ginabaton nga annual national tax allotment based in his national income last 3 years. Di man lumanta bumupos sa nagdigad nga 2019, 2020, 2021, ako tikol pag-deme kita, nagnubo man naton nga income, national income naton, nga mo ni ang aton nga national tax allotment, maganubo man bupon. So, isa sila din sa tikang, nga ang monthly operational and other expenses kon MOOE sa tagsa mga departamento pagabuhinan bumupons. No? Yes? Hindi ni siya maintenance and other operating expenses? No maintenance na siya Yes, bumupos na correction na monthly. Ako number monthly maintenance,
an operation, maintenance operation, other expenses ni bumupons. No? Di na di buhinan. No? Kaya hindi man bumpos pwede mag-sacrifice ang iba ni kailanon mo. No? So, di na lang mabuhin sa MOOE sang tagsa ka mga departamento. Pero ginatag nila sa aton nga provincial officials, pagmenti sa nagpentibrato kay Governor Lacson nga ining pagbuhin sa MOOE sang tagsa ka mga departamento, hindi man niya mabutang sila nga sakripisyo man abing operation sang tagsa ka mga departamento. Yung mga unnecessary expenses mula bumpons like abing mga hindi naman kailangan nga mga mag-meeting, kung ano da nga mga pagtipon-tipon nga gastuhan sa departamento, amo nang i-eliminate. Hindi amo na ang buwinan da budget, pro like si mga supplies, kaiban pa, ara na nagyapon niya bumpon sa mga unnecessary na expenses amo nang kwaon dira bumpon. So para nga hindi mabutang man sa alang-alang sa serbisyo. Kaya doon subong nga tuig mong post 2022, ang budget sa probinsya is 5.7 billion mo. Di siling 22, di kumasiling tabuhin na bisang mga 800 million, di ba siya sobra na lang ni 4? Balo ka, ang rason sinikon nga, ang nagdubo ng era naton, kaya dapat madako-dako ini, pero galing kaya based sa computation, labaw ang collection subong nga 2022, no? Matay kina by 2025, no? 3 years after. 3 years after na. Isang 2020 nag-pandemic kita, that's why nga nagdulubo ang mga era ta kag hindi man tagi kita kapataas gid sang aton budget sini. Correct. Saktong nga mo ng explanation. Kaya after 3 years pa na iya mo dito ginabase ang ginawato na ito nga era or subong team na national allotment na. Hindi na. National allotment. So, yes. Amo na. So, 2023, ang mabaton tang era o NTE sa national government, magpay. Muna nga almost 800 million ang ibuhin sa aton na mabaton nga era ako NTE sining nga 2023 kumparar sa sining nabaton ta for 2022 bumupons. So paano tada karon ko auto dito na no ang mga unnecessary expenses sintag sa departamento amo na ipang-eliminate man pagkwaon man na siya. So subong ina-finalize pa ni sang tagsa ka mga departamento before masuma total ni tanan mahatag sa aton gobernador ang final nga figure for proposed 2023 provincial annual budget kag then ipasa na sang office of the provincial governor sa sangguniang panlalawigan. Dito iba ikaw pa tapos deliberate pa na patawag pa na tagsa ka department head para ma-explain nila kung nga mo ni kanako ang budget para sa departamento. Di na makanto, then tapos na i-deliberate sa ng panlalawigan, then amo na ma-aprobahan na. Kinandal mo po, ma-aprobahan mo na mga last week sing November, pinakadamos na gina, first week December, ma-aprobahan na ito siling provincial budget bombo funds. Kamatihan ta si Provincial Administrator Atty. Refando Diaz. Meeting lang ta with the departments, no? And we gave them the proposed cuts in their MOOEs and to make the necessary adjustments, of course, no? We are hoping that despite that naging cut nato ng 2023 nila nga MOOE, they will not feel the pinch or they will not feel the adverse effects because by now we have already made a system nga ang aton nga mga gasolina, transportation, supplies sa opisina and other needs nila na plus start na sa MIS hapos sila mag-request and then matipigan gid naton, no? We are delivering the supplies to them
on a monthly or quarterly basis so that hindi magpuno ilang opisina sa mga supplies. And then later on, kung overcrowded, kag hindi na ma-manage, kisa it goes to waste, no? Kag kita kisa kung ang aton makita sa lamisa, puno, tiga dinalok man ta or naga-waste man ta. Kung makita ta, insakto lang, kisa insakto man ang aton nga with this systems again pa-implement sa aton ni Governor Bong Lacson, you will observe that there will be efficiency, there will be also proper use of government. Bumo po sa to si Provincial Administrator Fernando Diaz. So, medyo tipid-tipid anay sa mga supplies, no? Aton kitag sa departamento para iyati hindi man ta madakan gasto, no? Ang pinaka necessary lang gid nga expenses na maling prioridad sa aton karon nga probinsya para sa ato si 2023 provincial annual budget. Siguro by this next month, September, mahulo na ni ma-finalize na kag din masubmit na ini sa ato na sangguniang panlalawigan. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Subombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa palatuntunan Zona Libre. Sige, no? So pantayan tani ang ining budget ito amo pala nang ginaplano na subong, no? Sa diri makabanan ang ining sabahin, no? Sa sining pagbuhin anay, no? Sa mga MOOE o maintenance and other operating expenses sang tagsa ka departamento sa bahin sang Kapitolyo Provincial. Part man na guro Japon sa austerity measures no naton kay ti magasto kam lang nga wala dito nga sobra-sobra, no? So why man nagakadapat pero ti iban niya daw nagaduda na ito yung abuy na now kay ti why man sa problema kay ang probinsya dako may income, no? Sang probinsya sa Negros Occidental dagko pa ganing savings ginapanghatag mo lang gani na sa mga empleyado sa tion sang Disyembre kon Pasko. Uy, speaking sang Pasko, September 1 na buwas. No, bare months na kita, no? Ti isip naman kita sa aton nga Christmas countdown. Dire makabaran sa aton sering nga mga kabombo. Tiba mo, no? Kung Disyembre, mga empleyado, labi na sa Kapitolyo, provincial kay dalagko ang mga bonuses. Ti sige, ti laman na yung mga benepisyo, no? Na-enjoy man na nila kay ang ilang pagka-empleyado kuan man mo sagrado man kay ginpangabudlayan man na nila, no? So muna yan basta-bastante ang savings ti prerogative niya sang isa ka local chief executive, no? Kung impanganhon yan ang budget hatag mga bonuses sa iya nga mga empleyado. 47 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi sa palatuntunan. This time check nato si Bombo Cherry Grace Santillan. Dari sa bahin sa ato sa ring pag-alagad, ibulong taning reklamo dito sa kuano, no? Sa bahin sang kuano, no? Sa bahin niya makabaran sang syudad sang Talisay. Ang mga pumuluyo, no? Sa diri sang barangay San Fernando magid no? San Fernando, no? Talisay City. Nagreklamo to sa dalan bala to nga natiphag sa ilasaning area nga daw ginapabuyan-buyanan lang. Ti natipag ini sang pagkwantublas pag-ulan-ulan dong dumanyo to, no? Nga nagtupa ang madamol nga ulan ay ti naginano na daiya ang ang liderato ni Mayor Nel Lizares. Payo ko rin pala boto ni kay City Administrator Attorney Yaldamay, no? Kay para nga makatay kadelikado lang tawan nyo bala, no? Sa ato ng mga kabombo. No, ginobra man ako noon nila, pero do ginatandog-tandog lang. So may landslide na din nga natabo mo, nabalita, tama ini. No, so una nga meron na disang landslide, nga natabo, so kadelikado sini. No, sa part ya makabanan sang aton nga mga pumuluyo nga nagalabay-labay no, pakadto pakari dira iya makabanan, no, sa may bahin sang no, sa bahin sang San Fernando.
sa syudad sa Talisay. So managtapos ni ang term ni Mayor Nel Rizares ba uti daw katawahay gid sa iya nga pagdaog no. Sa first term niya, second term niya, no, hasta sa iya sa nga last term subong. Pero kung mo ning daw kinanglanon kag urgent daw ginapabayan no? O ano ka matuod no nga ginapabayan ini? Ila ginapagtawag mo na sa kontraktor kag manduan man, no? Galing kayong problema subong ko hindi gani makalabot ang reklamo sa mga media, no? Especially di sa Bombo Radio daw ginapuro pabayaan lang. Dibe sa ro maglabay kada imo yaw, no? Amo ni sang na rusdak nga dalan, kadlikado no? Kay laban na trap lane ni siguray, no? Tor tampok. Sekta no, report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ako sa ning reklamo interview sa kapitan sa Barangay San Fernando sa siyudad sa Talisay. Bombo Cherry, sa patrol, please come in. Yes, Bombo Pons, isa ka lalaki sa Barangay Fernando sa siyudad sang Talisay nagreklamo angot sa natiphag nga dalan. Kay ini Bombo Pons, ang dalan main road ini kag one way lamang. Ini gapatimaan lamang nga amo lamang ini nga dalan ang ginagamit o kung ginaagyan sa mga ga-deliver ka produkto gikan sa syudad pakadto sa ila lugar. O kung kundi gani, ginaagyan ka mga tao pakadto sa ila padulungan, especially subong may klase, syempre ginaagyan gini sa mga estudyante pakadto sa ila eskwelahan, Bombo Pons. Kag suno sa tigreklamo, kapila na ini kuno ginapika-pikahan nga dalan kung galing gakatiphag sa gihapon. Nakita man niya nga rason kung nga adasig maguba ang dalan kay may leak kuno ang irigasyon lapit sa dalan. Kag ilabi pagid mag-ulan wala sang manami nga drainage lapit didto. Kung sa diin sa dalan na lamang gaagi ang tubig. Di mag-amo na Bombo Pons, dasig na iya magabok o kung maguba ang dalan, ilabi na gid kung laway ang pundasyon. Kag suno man siya Bombo Pons, may budget na kuno ini para makayo kung galing sa sulod na sang isa ka bulan, kaduwa pa lamang kuno ini gin-operate o kung gin-kayo Bombo Pons. Yari Bombo Pons, pamatian naton ang pahayagikan sa tigreklamo. Bombo Cherry? Yes, Bombo Pons? So ini nga dalan, para klaro sa patagparamatita, main road ini, nga ginaagyan gid adlaw sa mga pumuluyo, no? Yes, Bombo Pons, kag one way lamang ini Bombo Pons. One way. Kay balo ka, ang background gid sini, sa pagsugod to gid sang ulan-ulan, way back, I think June, no? Kung ko magsala, amo ning report man nakuha naton, nga may reported nga landslide dira sa Barangay San Fernando, no? Sabay San Fernando na, no? Sudad sa Talisay. Nabudgetan naman gali, no? Pero galing ang problema siguro diri ang kontraktor kay daw kusan oy mapisanan ang kontraktor amo na ipagbalik ya dito, do mo na? Yes, Bombo Pons, kay suno siya Bombo Pons, isa na kuno ka bulan, kaduwa pa lang gitandog Bombo Pons ang dalan. Di magamo na Bombo Pons, ginabuyan-buyanan padanay subong goro Bombo Pons, no? Ang pagubra. Amugid no? So ang aton lang sinidre, no? Ngati dapat kuan ina, no? Nang dalion nila, no? Kay ti may klase pa subong. Ti mo na way tama ginapangayo karon abi ko may makabulasot na no? Especially kung gabi, no? Kag ini na makahalin na kag matampukan sa dasang duta, ti mapabalik tapay na. Cherry? Okay. Sige, no, nautod sa mga kabanan, no? Sige. Standby, no, sa ato sa ring mga koto. Matian ta kay, I'm sure nga ti isa ini sa mga residente ang nagreklamo. Palabot ni, no, sa kay Attorney Yaldama, no, ang city administrator sa sudad sa Talisay. Kay si Mayor Nel Rizares, hindi mo malabot ang linya niya sa niyo. Pwede ka mag-agi sa, kwanto sa direct line niyo. So, managtapos sa ning iya sa ring term sa Talisay, pero hindi pa siya kontak. Daw ay problema yung Talisay, no? Sige lang, magilinuwa na kung magtapos na ang mga terbino nila, no? Diretagin na mabalaan. So, ginapanawagan tang kontraktor, sinong kontraktor sini? Bombo Cherry, pamatian ta, bali pumuluyo, gini ang nagreklamo? Yes, Bombo Pons, kay isa na sa nga gaagi, Bombo Pons. So, may aragin nga, pamuluyo, gini sa Bombo Pons, sa dirang lugar. Okay, sige, pamatian ta sa, wala ni siya nagpakilala? Wala lang Bombo Pons, no? Kay para mas safe man na kag ma-secure man niya privacy Bombo Pons. Okay, sige. Pamatian tang tagreklamo sa way para tapos nga ubra sang dalan da sa Barangay San Fernando, Talisay City.
matapos matiphag no sa pagtupa sa madamol nga ulan. Barangay San Fernando, Talisay City. Halin sa Talisay, ano kalayoon? Ay halin sa Barangay San Fernando, mga 14 kilometers pero halin sa Barangay proper, mga 7 kilometers lang pa. May mga simentado na nasa natipagan gid asta, pero may mga utod-utod jutay halin sa may ubos. Ang dalan nila, gintika-tikahan bala tapos pagkadugay-dugay narumpag naman. Pagkadasto naman, gintika-tikahan man uli, narumpag naman uli. Do kaduwa na nabla tika-tikahan mo. Baling plasadas na may floom na sa sakili daw irigasyon la iya kaniya. Oo. Bali ang tubig sang floom do nagailig bala sa may na landslide nga dalan. Tapos ang dalan sa babaw wala bala sang may mga kalog na guwaan sang tubig na lumagagi sa may natipagan nga dalan. So muna nga nag-hag sa dayon. Kung ano ang gaus, kung mag-ulan ba naman gausoy ang tubig sa may dalan, dito nagapakadto. Yes, ma'am, delikado sa mga nagalalabay, ba naman mga estudyante kay abre klase naman subong mo. Biskan motor gani do kabudlay na subong magagi. Makaagi pa man kami. Makaagi naman ma'am kay kagapon, dugin buldos sa bala kagapon, mga makaagi lang ang motor kag tawo. Pero delikado gid ma'am kay magtimbang sila abab na mga abab na magtimbang mo mga 50 meters guro ang kalabaon niya magtimbang bali gamay na gid lang ng kidar matipag na tanan saka syudad na guro dalan ng main road gid na sa mga mo contract pero may ginpadalan sila nga mga equipment bali may mga steel silang ginpadala sa backhoe pero mga 1 month na do kadua pa lang mag-operate. Tapos sa city, si Mayor Nel nagambal man, nagpirma naman sang budget dira nga 14 million. Kung sino man ang nag-contract sang ala namon, lihog lang ko tani ning sobra kay delikado man sa mga pumuluyo sa bubong nga naglalabay sa mga estudyante. Apektado man ang amon pangitan-an mami kay sa bukid mga amigo. Nagagi ang mga tanan namon nga mga product halin sa baba bala mga ginabaligya sa city. What if kung may salakyan na nga mag-agi, kaya? Ay hindi ma'am, hindi gid kaagi. Nga lagyan amo lang ginagyan. Do nag-collapse lang sa blakay kay irrigation tapos may mga tubig, pailig amo nga nag-landslide. Last year lang, may patay na daw lang ma'am. Sa subong nga ni ko ay pamasolve ang kaso. Kasi nadagdag ba lang sa sa kilid na buka gitong ulo niya. Bali ang isa pag nga nagapag-uba ma'am is ang ang gasyon nga tubig. Tapos ang kagapon, ginbutangan lang to those parlance ba lang mga steel nga makagi lang ang tao. Tapos ang hapon do manugdulom na to sang hapon, mga alas 5, ginbak ko para do hindi bala delikado agyan sa tao. Pero kasi subong naman delikado, gimanyag yan kay kabulo ka damo man siyang nagataklad sa amo ma'am. Why gid Bombo Cherry, wala gid alternative nga alagyan para sa tawo, dira lang gid? Dira lang gid Bombo Pons, no? Kay main road daan Bombo Pons, wala lagid ko na iba nga agyan Bombo Pons. Amo na perte gid ka delikado para sa aton mga residente Bombo Pons nga mag-agi dira Bombo Pons. Di dapat ya dali-dalion na nila no, kontraktor may budget naman ini, bako dako pagali 14 milyones. Ginano yung 14 milyones gintulon or base na kuan ni advance ang kontraktor sa eleksyon, that's why nga daw ay gana mag-ubraho. Wala pa pala na ibulaan Bombo Pons, no? Pero kabay pa Bombo Pons, maubra na ini Bombo Pons para sa aton mga residente. Ano ang pahayag ni Kapitan Rogelio Pariñas sa kalabot na ni sa iya? Oo, Bombo Pons, nga labot na yun sa naton kay ina Bombo Pons. Kag suno mo naman siya Bombo Pons, nag-request ini siya sang taytay na lamang ang paghimuon sa lugar. Okay. Kag suno man siya pronto accident gidiri nga lugar Bombo Pons, no? Kapin pa maga-inulan subong Bombo Pons. So yari Bombo Pons, kumatian naton bala ang pahayag gikan kay Kapitan Rogelio Pariñas Sr. Bombo Pons. Si Engineer Mapa. Oo. Mga tao sang province kay bantay gid sila sang kay ang equipment masaka naman to.
equipment nila nga makuhan sang still seat file ba na nila? Oo. Seat file. Gakuhan nila sa mga dagkob lang nga boulder para ngayon ko subong. Amon mo na para nga hindi matipag kung ganito sila nga ang ginapangayon sila nga imuan lang lang latay side lang kasi patipag na yung gapon kung mamuna mo kay tubig na gasto pero ay paman rin engineer niya dugay-dugay pa na ma-request lang ko kuno tay Oo. kasi subong umasa ko si mong informasyon ang mga naguro subong ginapan nila to ginatinuaan ng mga panpailan na sa boulder na ko mga sitpile nga ito naman ko very prone gina sa accident na gagay kaya may tipag ko yung magin sa motor si sa kaya kung balance ka nagdagit ka kaya sa nasidagat kaya mga isang dito ko hinagin taway ko na hindi lang magkakipana sabi nga pero subong init mong mayo pa makasaka pa motor kung magulan-ulan bandog na mo subong motor na lang kung delikado pa Motor na lang. So, motor na lang, so delikado pa. Kasi kung may balance na naman, nagdagdag dito sa engineer, kaya follow-up ko adlaw-adlaw. Kaya ang problema, kaya ang seat file, uli ko na po, Manila. Kailangan na yung pasensya, kay Wayman sa nagpabaya nila. Yung kailangan na yung pasensya, kay halos adlaw-adlaw, remind kita sa engineer. Kaya hindi mo man may mo ang barangay kadako-dako lang brother mo. Oo. Ginapalapit sila kasi ang panara na magsuportot. Ti okay no, dakong obra pero ti kon urgent ini Bombocheri dasig lan ni. So gani pong popons kabay pa ma-action na ni dayon sa aton mga contractor or sa dirang adalan o kon sang syudad pong popons no. Oh, so na-mention na to sa engineer mapa, sige lang ipalabot ni kay daw sa province ni natuon siguro, no? At least na kwanta ini na pabati sa mga puluyo man dira nga in behalf sa sinang nagreklamo nga hindi talang pagi vulgar identity sini, no? Para nga makitaan ta importante man da nga makitaan nga nagagiho bla kag ginaobra Bombocheri. Yes, Bombo Pons kay para matapos naman ini Bombo Pons kag para mapalayo man sa aksidente ang mga galabay dira Bombo Pons. Sige. Salamat gid Bombocheri. Yes, Bombo Pons, ini lamang ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombocheri Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombocheri Grace Santillan. Report reklamo sang mapuluyo sa Barangay San Fernando sa syudad sang Talisay, no? Agot sa siring mahinay nga pag-obra sang dalan nga napitiphag sa pagtupa sa baramol nga ulan sang talikdan nga mga binulan. Okay, sige. So, was si Balonta kung anong masugpon ta sini kapalabot sa provincial government. Ito na mention din si Engineer Ernie Mapa kung anong status ni. Kung ginatamad ang kontraktor mo obrada, ngita tabagong kontraktor. Kaya wala naman ta alternative nga ruta da para sa mga pumuluyo. Kung may ara malang tibisan sa 2030 nyo pa na obrahon da. Oh, so total na kung ano man kumusang eleksyon, no? Ini mga kontraktor, bala ka mo da, bala ka sa buhay nyo. Pero why gid gali alternatibo nga ruta nga lagyan ti kadelikado. Especially kung gabi. May nabili na kita mga panumdom, no? Balikay kita yung mga kabaran pagkatapos kidamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos. Kaya lang na tempo naton. Kolektor sa aton nga pagpalakad 6 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa gabi. Miyerkules na kita subong nga presentasyon, petsa 31 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Standby na sa Santos nga Rosario. Ayaw lagad si Bombo Ponce Espino, nagkapasalamat na sa upo na pagpumati para sa pambasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong, kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagbugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuusang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon,
Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Nabinagidyaktong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya. Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, at dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryos ng Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. And
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We